Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 29 na, katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga mainit-init nga isyu karon nga adlaw? Kon isyu politika sa sulod sang Kamara, subong daw hindi magtulukay tadlong si House Speaker Alan Peter Cayetano kag subong man si Congressman Lord Alan Velasco nga daw ginapasibangdan ni Cayetano si Velasco nga daw ikodita siya kag ula pa maglabot sila kasugtanan daw pabustlan siya bilang House Speaker. May pila kuno ka mga kongresista nga daw ginagamit kag ginpasalig ni Velasco nga tagaan chairmanship kag subong man tagaan poder pag-abot sa tsimpo nga siya naman ang magapungko bilang House Speaker. Tigaling, siling kahapon ni Velasco, siling niya, wala kuya, gaguba sang kasugtanan kay lalaki kuya. Tiabing ano panghagad nila sang, ay ho, pila na lang kabulan sa Oktubre, tapos na. Ang termino ni Cayetano, mabulos na si Velasco. Di mga agad pa sabi na exhibition niya nga sa Oktubre, siya naman mapungko na. Magluwas lang kung may matabo naman nga pila ka mga hindi ba intindihan nga gumuntang sa Kamara. 15 kabulan lang mo. Ang kasugtanan nga magpungko si Cayetano, 21 kabulan si Velasco, tubtub magtakop ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala pa kalabot sa termino nga magbuslanay sila bilang House Speaker, nagbailuhanay na mga masakit nga tinaga, nagapangduha-duha na ang magtimbang nga bahin. Labi na gid si House Speaker Alan Peter Cayetano. Kay may mga ara man niya sumulunod si Cayetano mo. May ara gani sumulunod si Cayetano kasi niya nga dapat hindi na sa pagbuslan kaysa mga survey, kampiyon ang rating ni Cayetano. Hindi tambabalaan kung anano ini, daw tungao nila ang Kamara. Tibisan ano mo nga tunga kamay kasugtanan, ang kasugtanan dapat matuman. Hindi ko kaintindi, kundi naman nagkuha sang pila sini ka mga isyu si Cayetano nga ginatudlo gid si Velasco nga among naga-orchestrate sining ko dita sa iya nga papanaugon siya sa wala pa natapos nga talana kag wala pa matapos ang kasugtanan. Ang poder matuod, puwerte, no? Amon asli nila kuno niyang politika, grabe, no? Kung gusto ka niya magmagaranon, intra ka sa politika. Kay galing, kung may manggad ka, kag wala ka poder, daw hindi pagid supisyente ang tao. That's why gasiling sila, niya si kandidato nga amo ni bilyonaryo na siya. Ano pagid ang gadgad niya, nga madalagan siya sa politika? Galing ti, amo na ya mo, ang tao ya, kung may manggad siya, hindi siya konforme kung wala siya poder.
Kaya ang puder kag manggad, maupod na pirmi. Nga para sa ilaya, kung may puder ka, kag may manggad ka, kumplito na. Kung milyonaryo ka, bilyonaryo ka, kag wala ka puder, daw kulang-kulang para sa ila. Lain sa aton pabinsaron niya nga kung may milyon kita, ang aton niya nga ginatungdan, makabalay kita, makadutay gamay duta, makasagod sa pamilya. Ini sila lain. Nga kung makapungko na sa puder, porte dayon. Kung makapungko daw di magalin, ba daw si Marcos ba? Porte. Ay, politika ho. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:40 na. Para sa kompleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw gid. Ang DTX 500 may-ari ini detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga ara na siya manami nga panakot yung mga phytochemical antioxidant, panguntra sa cancer, cirrhosis kag iban pa nga pamalatian. Kung may diabetes ka, gataas ang kolesterol, kag gataas ang blood sugar, amo ining kinanglan mo nga tambal DTX 500. Gamitan nyo ini adlaw-adlaw para sa aton ikaayong lawas. Sa pagtinlo sa dugo kag atay, panubo sa blood sugar kag kolesterol, DTX 500 abyan ang imo kinahanglan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41.
pagkatapos nga daw ginbaton ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpangayo pasaylo sang isa ka higante nga television network, ang ABS-CBN, nakaangkon pagid ini sang suporta gikan sa anak sang presidente, si Davao Mayor Sara Duterte Carpio. Kahapon nagpalayag siya sang suporta niya nga dapat irinyugid ang prangkisa sang among television network. Tisiling niya baloka, ang ining television network kani nakahatag dako man nga bulig sa syudad sa Davao kag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nya dako ang suporta sini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kag nagalaom ang anak sang presidente nga isyuhan sang prangkisa ining ABS-CBN. Nya dapat renew na ang ila prangkisa. Nya baloka dito sa Davao sa amon, ang may kuan man, may programa tong ako namay ining gikan sa masa para sa masa. Nya si Manal ining programa nga sa Davao City, draman gani ginambal ni Presidente Rodrigo Duterte sa ABS-CBN. Siling ni Mayor Sara nya baloka, ang amay ko ni maluluyon ini. Inapinsar yaman na kung anong halit matabo sa linibo ka empleyado sa ngamong kompanya sang telebisyon. Nya baloka, ining akon amay may balatyagon ni sa mga empleyado. Nya ka baloko kung ano ang iya balatyagon. Sini kay man kilala ko ni akon amay, maluluyon ini siya. Porte, no? Nakaangkon man sang dipinsa ang among network gikan mismo sa anak sang presidente, Mayor sa Davao nga si Sara Duterte. Pero sa nasiling tana, ang tanan hindi paplansado. Kasi siling ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi ako magpasilabot. Ginabaton kong pangayo sang pasaylo sang among television network kag ang 2.6 milyones nga dapat ibayad sa akon siling ko sa ABS-CBN ihatag ina sa ginatawag na ton charity. Kag pagkatapos itugyan ko ina sa Kongreso kung anong manginisisyon sa prangkisa sang among television network. Kung basihan mong mga senador daw halos kumplito na suporta sa among television network, ang Kamara tunga. Pero sa nasiling tana, dapat maghalin gid sa Kamara ang desisyon. Kag dira maghalin kon bala tagaan bag-o nga prangkisa o kung hindi ang among television network. So, sa kamot na sang Kamara ang kapalaran sa among giganting television network. Ulaton tayo ni, pagpungkuan na pagkatapos ang pagpahuay, bakasyon sa Semana Santa sang mga mamalida. Isa ni kadakong isyo, ulaton naton pagbalik nila sa Kongreso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Babalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Ariho, kung mag-loan ka para nubo ang saka para sa chattel, ATM loan nimo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sa crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sa construction kag renovation. Ang kantuan mo para masyado kanubo sang saka, amo ang Federlep Lending Corporation. Diin ini siya, ara lang sa second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Para sa inyo kapusan, nga luyag ka mag-loan, nagbutang sila mga satellite nga opisina sa Door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Iniblang Metropolitan Corporation, may ara mandira sa Corner Yungke sa Caliegoria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, nga nubo kayo ang saka, Federlep Lending Corporation ang kaduan ninyo. Second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Makadilis gusto inyo para kay Presidente Rodrigo Duterte, palangga ining kapulsan, gadulubling sweldo. Ang iban nga empleyado, wala pa makabaton, gaingos ng iban, manunudlo kag iban pa, ang kapulisan niya, dobleng sweldo. Pero, disgrasya pa, ginpakawian sa isa ka major, si Presidente Rodrigo Duterte. Makalabot ni kay Presidente Rodrigo Duterte, masubuan ni siya, daw ano blang gindoble mo ng sweldo, gapangilkil pa, ang aligasyon nangilkil ining si Major Melvin Madruna nga ni. Ang malain kahipi pa siya sang CIDG sa Bacolod. Daw kabudlay no mot kun ano ang guya nga ipakita si ni Madruna sa ang naluuyan kuning iya nga pamilya mo. Sakit-sakit ni para sa pamilya nga ang imong padre di pamilya gindakop, ginpusasan. May tani kon ang kaso bala daw may jutay man nga kabugalon nga nakig-away ka sa terorista o kung nag-inkwentro ka sa New People's Army o kung nag-inkwentro ka sa mga kriminal daw kanami pamatian. Pero ginpusasan ka kay nangilkil ka, por Diyos, por Santo. Kalain-lain ba tiyagon daw? Kung ikaw amay, makita mo bala ang balatyagon sang pamilya labi na sa kabataan? Major pa naman sa kapulisan, sakit-sakit ini sa isa ka pamilya ni Madrona, but wala ini mabutang spinsarya. Ano abi kay tahor mo, no? Basta ka panahor yate. Ang tahor ko no, luwa sa maayo. Kung wala ay panahor, ti mangilkil eh. Kung imol nga tahor, mangawat. Daw, ako wala ko maluoy ni kay Madrona, kung makakasan sa trabaho o kung sipaon sa pwesto, ang naluuyan ko sining pamilya ya, naluuyan ko sining kabataan niya, do ano kasakit matyagon sa isa kabata, nga ginapabugal mong ama mo major sa katapos ng kapulisan, ang kaso pangilkil, Diyos ko, kasakit-sakit batyagon. Amo niyang pananaw ko pag lupok sining nga balita, naluoy ko sa pamilya ni Madrona. Si Madrona, sabton niya lang sa laya,
Kay bangod tahor siya, pagilkil sa ano pa dira nga mga aligasyon. Kung mabilanggo sa sala niya, sabton niyang iya nga ginimo nga sala. Ginpakawian niya ang trupa sang kapulisan. Iban pagin nga mga CIDG dis bakulod, basi kon imbulbado mga mo, maluoy kamo sa inyo pamilya, maluoy kamo sa inyo kabataan, nga mapusasan kaya sa publiko. Kalain-lain ba tiyagon? Amo na nga siling ko, ula ko ya maluoy kay maduna, naluoy ko sa iya pamilya, naluoy ko sa iya kabataan. Subungan o iyang inabatyag sa kabataan, inang inarespeto mong amay mo, hangad mong amay mo, ginatangla mong amay mo, gasaludo ka sa amay mo, kay medyor sa katapos ang kapulisan. Sus, disgrasya. Nagwa sa mga telebisyon, nagwa sa pamantalaan, nagwa sa mga radyo. Nadakpan ng amay mo, kay nangilkil. Sakit para sa kabataan. Wala gigahalalo nga. Ano pang gadgalang ila? Kadlagko lang sa suldo, gaduble na. Naara na, kaya hagag mo panahor. May mga laye ang pinping, hindi pwede katos bulangan. At to sa bulangan, ay klain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Mabalik kami.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Aksyon Indre, ang 5,000 halungan mo ha. Oo, ang 5,000, purting halit sa 5,000, dumdum ka. Isa ka opisyal sang LTFRB, entrapment, 5,000 to. Isa ka katapo na isang media, entrapment, 5,000 man to. Subong si Madruna, 5,000, di mahalas ang 5,000. Kung may offer sa inyo ng 5,000, pagbato na. Swerte ka, delikado. Pero, dire kitawa, Evergreen Herbal Capsule, ang epektos ni, nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang isa ka kapsula, 7 kasangkap, gintingob sa isa. Amo ni ginasiling nila, nga kung taas blood sugar mo, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity, creatinine, panubuo niya. Pero kung kulang ka supply sa vitamina, pareho sang zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amo ni ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya kung mag-atipan sa inyo lawas, so gamit ka mo sini. Wala ka mo dapat kadlokal kay aprobado ini sang Food and Drug Administration. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, March Pharmacy La Carlota, Butika Fred Valladolid, kag subungman dira sa Blanca Flor Drugstore, Himamaylan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,